Galing kod kita palihog. pali ho ng let us sing, Tis so sweet to trust in Jesus. Hymn number 59 59. Hymn number 59. Tis so sweet to trust in Jesus. isa yung matagong tiniyono kay Pastor Hemrosilias. Okay, good morning. O, oh, tama kahunas, no? so, tama kaunas at this time, no? 10.35. So, uh, welcome ang presensya sa Tasatagsa, Subungaga. agar. Nagdali ng ginoo, Sunday. Adlaw sa pagsimba, which is a day where, where we can na, pamati pulong sa Diyos, makadayaw sa ginoo, makapamati sa mga banon. So welcome everyone. Do we have any visitors here? Be? Uh, do iban balik-balik naman, no? Balik-balik naman. May visitors na first time, yare Can you raise your hand? First time. Why? iban ko na kabalik naman. Okay. So, salamat sa ginoo, no? Uh, bisan hunas kita subong, po later on mataob na karon eh. So, why naman sa further announcement, no? Uh, at this moment, pangabayon ko lang kami sa pagtindog, anay. And then, makanta kita sa ito nga welcome song.

Announcement: Flowers today, family Amone Hermosillas. flowers next Sunday, family Hermosillas Sr. So souls won this week. We have uh, 94 souls got saved, got save, no? So sang soul winning last week. Kami, wai ka joins us soul winning. Uh, mature na kami tani, pero galing na upangan lang. No? So, uh, ano pa gin? Okay. Pamuyuan na nga fellowship later on. Sa, karun sa hapon, 3 p.m. Iya kayang young proof. No? If you are considering yourself young proof, no? you can join. Okay? yang Prof. You join ka mo. Uh, we'll start by 3 p.m. until 6 p.m. After that, makabasketball ang iba na. At hindi na kita kampang. Na? Enjoyed na kita. <clears throat> Pamuyuan ta, successful ang fellowship sa Young Proof. Kaga, uh, mo ang backbone sang aton church, ang ang young professional. Ma-motivate ni mga young prof kag maging supportive sa ministry dako ni ang mahimo para sa church. Okay? So that is the main purpose nga maka-fellowship ang mga young prof. Agod nga maplanuhan ang mga maayong abutang para sa kaimian sa Ginoo. Okay. Pamuyuan tama ng church anniversary. Church anniversary, duwai uh, ko dari. may activity. Uh, next Sunday, ari ko, po Sundays, duwai ko dari. It's because nga natuon kita mga activity. Pamuyuan tama, mangin successful lang ito ng church anniversary. You can in, uh, invite some friends ang oh, mga unsaved. Agod nga sila man. Mga agit pang soul bala naton. Na, ah, pili naton na ma-follow up. Kag i-invite sila. Agod nga mga kadto man sa Sininga Church. Uh, ah, Pamuyuan tama'n, Ang aton gid nga building fund. Nag-raise kita sa funding. ito 800 to 1M aton nga raise nga funding. It seems impossible, but so far, <clears throat> we are many. No? Huh? Pero kung buligan ng santanan, makaya na. Masalengti, pastor, do gain force gito subong nga uh, tuwegaw. Bagay, dugay naman kita nga plano, building fund mo. <laughs> Dugay na nga plano nga building fund, building fund, building fund for church renovation. Dugay na. Dugay na mga announce pro. Amo ni Subong, ipersa ko ini para matuman. No? At hindi kita kasiling nga ginpersa gin Subong. Hindi kita kasiling nga uh, Subong gin. Okay, so far, dugay na ginman. Okay? Di, sa, sa implementation, <coughs> late na kita. <coughs> Makaya tan, eh. No? Buligan ta. Pero I know, iban why pa man ka pledge, gakwa lang asang timing. No? Gakwa lang asang timing. Kag maabot lang ina. So as of now, update, 268,000 total pledges. I think, pila ka tao na. Nalipat ko kung 11, 12. Si Uh, Dabo pa waay. Damo pa waay. Ti iban, hindi pa man na commit kay bangod nga unstable pa. No? Ti ti pipila pa man lang kabilogit. iban makita ay karon sa fellowship sa aton nga young prof. So dela pa. Iban way pa man kabalo, way pa man labutan. Okay? Amo na nga way makita gid gawore. No? kay uh, ti damo kita. Pamuyuan ta ina nga fund atong aton building fund. Kag uh, hindi di ta napagulaton nga maga uh, lumpaganta sa aton nga kisame, no? So at least no, gin-announce naton kag uh, may mo pero kung hindi naton ma-reach ang 1M kaya ang budget nag-stick lang sa 200 o 300 at uh, mantener lang sa payag-payag. Ito <laughs> uh, i-botsin nyo na mula ng gugma sa kristuano sa ato nga church. Diba? Ito uh, thi, pastor, damo kit pigado. Damo kit pigado. Damo kit pigado sa aton Pero, ang ginoo na nag-consider dipindi sa status na ito. Di ba? That is biblical. Based in your capacity. Kung naghatag ka lang sa amuning amount, bangod nga imoy na capacity. No? Ang isa ito, naghatag sing dako, pero which is excess naman sa iya, pero te, ginoo na kabalo. Di ba? Sa sulod sa tagipusoon. It means mo, you have a uh, full of sacrifice compared to them. Tama? So, ang importante, kung paano mo ipakita ang gugma mo sa Sininga Church. Hmm? Sininga Church, yung nasturyahan na Especially members. Eh, mo na nadirihalin. O, di ba? Dabo-damo, man nagprofesyonal. sa ton Ah, sige lang, bisan siyo tayo, ta, makaya tayo Okay? Bisan jutay kaya. Uh, why man di, ang ginoo ay sa damo. Kaya bisan damo to, muna, bisan sagira, gira, kay Gideon sa muna, bisan tama ka damo. Kung puro malantrantado, why yapon? So, sa 300 nga nabilin, puro yung mga disidido. Eh, okay? Kung noon lang kapilog, kung malabutan tayo 15, malay mo 1, 1 million na. O, oh, di ba? 15 lang katawag, 1M na. Oh. Malay mo, 30 pa lang katawag, 1M na. <coughs> so, hindi tayo kailangan nabudamu kita, no? Although damu kita dere, as I mentioned, pero importante yung heart, ha? Heart sa pagsuporta sa ministry. Gulang niya itong church. So pamuyuan ta ngayon ay ma renovate siya. Pamuyuan ta ng spiritual growth kag aton nga mga mga young people diri mga kabataan no man sa ministry. And magpadayon sila sa pagsimba, pagdayaw sa gino Okay? So mga bayo ko boss pag tindog ah. Kag magapangamuyo kita. Berta, right, amay nga langit nun. Salamat ginoo sa uh, katuto mo sa amon kabuhi. Salamat kita may nga sa adlaw sang Sunday. Makatayaw kami ginoo sa imo. Kita kalipay naman o Diyos kay isa kabutang nga uh, kapahayag kami amay kung ano ang kasinsiro ang amon gugma o Diyos sa imo. Kami Lord nagapalapit o Diyos sa buong uh, Sunday, sa buong aga. na uh, kapamati sa mga banon maligay ng ngay gatudlo sa among mga kabuhi salamat o dios kay may gin dios kami nasa digan nga gamhanan sa among kabuhi we lord ginagamit mo ang uh, isa kabagay bagay nga which is nga as long lord nga ara lang sang tawag nga sincerity sa uh, sincerity siya lord nga tagipusoon uh, i ka lord pakamay sa ta sa tagsa we pray Lord sa building fund nga ma reach na mo Lord na nga ma target nga budget kag buligan mo kami o Dios kag Lord ikaw gid nga tandog tagsa katagipuson sa imo mga kanakan man mapakita Lord ang pagpalangga sa sininga church kag mapakita uh, Lord ang pagsuporta sa sining likoton bless Lord ang among mga kabuhi kag mahimo man mo Lord ang Bahin uh, bahay na muna Diyos sa diin nga uh, uh, malipay ka may sa mong kapoy. Bless Lord ang coming activities. Uh, church anniversary. Huli ka mong ginamay. Sa Sina, may muna ang Lord makinang ng lanon. At kabay ka sa mga kalagmakakon sa kalawasan. Bless Lord ang fellowship man karoon sa hapon. Young proof. Matipo naman tanan. Kag uh, ang Lord ang mga plano para Lord sa sining nga Salamat Lord sa pasensya sa mga Kristohan nga diri sa sininga church. Salamat sa imong ug pa. Nabalik na mo si mo Lord ang kamian sa ngalan ni Jesus amen. Kay magalingkod. So welcome sa aton mga new comers. Kaga Dami nakita og naman sa audience sila. Ah, si Maite. Maite, oh, Salamat kay ari uh, ikaw, no? Uh, salamat sa si ginoo, po si mga wife, si mga anak. Sino pagid, mga kuan uh, Mga taga-diri sa pihak. Uh, family po, pirada. Mga family and friends, nga ari diri. Good morning, Pastor. Mm -hmm. Salamat sa mga... Uh, Iban pagid, no? Mga Kristuan. Okay. So... Kato kita sa ton nga uh, offering. Mga si kuan Si kuan na lang. Si Jo sige. To Sam sa pagpray. Let us pray. Ginoo, you know, salamat mga Ginoo subong uh, aga nga maka Dayaw man kami sa imo kag Ginoo nga pangamuyo man kami nga mo man kami sang kusog, kabahaud, sa kusog ka bakod sa pangadladlaw nga tanan nga ini nga offering man Ginoo makabulig man ini sa amo nga church in Jesus name amen sa mag uh, render sang special number ka choir Mayagasin niyo to na, no Ang pagkakantaon ko to rescue a sinner like me E this time, let us listen no, sa pulong sa Ginoo. Kagatan natin ito sa ato niya, Pastor. Okay, mayong agas, tanan. Salamat sa Ginoo nga kabati kita sa mga tahong mga ambahanon. Kag, salamat no, sa kabuhi ni Inday Justin. Inday Justin to? Oh, si Inday Inday Sang nagligad ko lang nga si Mana gin ano na gin siran pulong sa Ginoo. Pero dugay naman siya galing pamati pulong sa Ginoo kag subong man gusto niya nga maka tuon pagid pulong sa Dios. Gani gin hagad ta siya kag nami kay nag-response man siya. Okay, gani welcome kay gid Inday Justin no. Padayon ikaw. May Bible ka naga? Wai pa? May Bible ka wala? Ni no? sige ah. King James? Ah, te, sige. Sini nga uh, tinion, nagpasalamat kita sa aton ginoo nga uh, na cope up ang mga uh, buluhaton sininga uh, si nga May mga kalag nga nakaangkon kaluwasan no, sang nagligad ng mga simana Nagligad niya Sunday, may soul winning kita dito sa may lapas kag namigid kay nagbuwilog ang mga Kristiyano na magluwas lang guro sa may mga sablag no may mga ginabatiyag. Uh, wala sila nakaupod pero salamat sa Ginoo sa mga nagupod kag sa dason dito naman guro kita sa New Lucina kay Pastor uh, Justino. No? karon guro pastor i-present muna sang ayad ayad ginya pag present no may Bible study ka ta karon oh kay para nga uh, Uh, sa next naton nga soul winning dito naman kita no. Sige ah. Medyo late kita kay nag uh, tapos wali sa lapas may ara paliwat nga wali sa trumpa kag nami kay may naga uh, pamati gid sang uh, trumpa ministry. Gusto siya magsimba na galing na huya lang siya. Di uh, bisitahan ko pa ka ma, para nga ma-follow up siya. Now, please turn your Bible in the book of Acts, chapter number 11. The book of Acts, chapter number 11. Si Mama, hindi siya simba kay sa cellphone lang siya masimba, anay. Bangod nga, ga take siya sa ngamon nga anak. Uh, medyo galain ang matsyag subong ni Inday. Kag, I hope nga mag na siya. Kay medyo lain gid ang iyang ginabatyag ti ara sila subong sa balay now the book of acts chapter number 11 in verse number 26 the bible says and when he had found him he brought him unto Antioch and it came to pass that a whole year they assembled themselves with the church and taught much people and the disciples were called christians first in anchuk Kinoo, salamat gid sang imo nga na amo na sining aga salamat o ginuo ang dios kay sa giyapo ni nag dala sa amon sa sininga duog. salamat man kay may mga kauturan nga naga pamati sang imo nga sa online kag salamat man sa mga kauturan nga naga pahayag ginoo sila sang ila gugma sa pag Uh, simba sa imo. Gay man kami ginuo sa langit nun nga kaalam, tagipusoon nga mabinatunon sa si imo mga pulong. Tudlo ay man kami ginuo kung paano namon ikabuhi ang mga pulong nimo. Ni Kagabay o Dios nga ikaw gid magalimpyo sa amon nun nauna, tagipusoon, gikan sa dagta sang sala. Iblas man ang tagsa-tagsa. Gani ginuong tanan nga himaya, ginahatag namon sa imo. pod sa pagtubo sa amon espirituhan nga pagpangabuhi sa imo sa matamis nga lang na ginawa Amon Diyos, kagman luwas. Amen. Okay, nga aga, mag uh, pamalandong kita sang, uh, na nungod sa pulong Christian. Amin uh, I mean, say, treasure the name Christian. Now, ang Christian nga pulong, this is the very abused name or word sa aton nga susyudad damo nga tao gagamit sang pulong nga uh, Christian kag ang ibang dira ga patawag Christian and yet why sila kaangkon kaluwasan no wala na kangop sang kaluwasan kay gintawag sila nga uh, Christian in name Kung nabunyagan ginatawag na na dayon nila nga uh, Christian or Christiano Welcome to the Christian world. Muna siling sa mga naga Apraktisina. Uh, na. Pero duwa ka klase ang Christian. May nga ginatawag possessing Christian kag ginatawag man nga professing Christian. Ang professing Christian, wala na iya sila ka ang kaluwasan. Kag ang mga possessing Christian, amo na ang may balaan nga espiritu. Suno so, sa Ephesians 1:13, in home, after that ye heard the word of truth, the gospel of your salvation, in home, after that ye believed, ye were sealed with the Holy Spirit of promise. Now, sa time ni Cristo Jesus, ining pulong nga Christian, hindi ni nanamian sang mga tao. Kay nagahambal ni sang kamatayon. Sang mga tao nga nagasulod sa ginatawag nga Christianity. Kag, by the way, ang Christianity, wala ni nagbigin sa ginatawag nga Rome kundi nagbigin ini dito sa Antioch. Wala man sa Jerusalem. Gintawag ang Christian first in Antioch. Now, bago lang na luwas si Apostle Paul, kag ang iyang ngalan sa sinipang tinion, amo si Saul. Magambal ikaw nga Saul, ang buot silingon sina demanding. Kag magambal ikaw nga Paul, it means little. No? Demanding kay Indi siya kapaubos ang iya nga tagipusoon sa Ginoo kag wala siya ga sunod kun ano ang gina siling sa mga manugwali sang una pero si Pablo sa nakonvert siya ginislan ang iya ngalan sa Paul kay bangod nga ginchange ang iya nga kabuhi ginchange ang iya nga direction kag ginchange man ang iya nga ginapatihan kag gintawag siya nga Paul it means little agamay uh, gamay wala na siya ga sa sang iya kaugalingon. ka ugalingon kag kun kisa uh, wala galay ta nga kita kun kisa ga man sang aton nga kaugalingon te gusto na i-change ang Ginoo ang aton nga mga attitude kaangay sina nga hindi ita magin bugalon sa tubangan sang aton Ginoo now ining Jewish uh, religion nga mo ang Judaism uh, contradict ini sa Christianity. Ang Christianity uh, nagahambal ini siya sa ginatawag pagsunod sa kay Kristo Jesus. Kag ang ginatawag nga the Christian name is very valuable to the believers at the time. Kag subong man ini ginatawag nga name nga Jew or Judaism is very crucial sa time ni Christ Jesus. Sa time sang ginatawag nga pagkari sang aton nga Ginoo. And ang Judaism kag ang Christianity is very opposite at that time. Pero ining mga Hudiyo, mga Jewish people, uh they are perfectionist. Gintawag na sang Bible nga dapat masunod mugid ang tanan-tanan nga mga mando, kasuguan. Kag Makita nato na diri sa may Mark chapter number 7 in verse number 3. In Mark chapter number 7 in verse number 3. Sila'ng sang pulong sang Dios for the Pharisees and all the Jews except they washed their hands of it not holding the tradition of the elders. Bisan pa ini mga Pharisee, mga Hudiyo man, wala ni sila gakaon kung wala sila kapanghugas ang ilang mga uh, ilakamot. ila But sila importante na nga manghugas sila sa ilang kamot at the time. Now, sa aton niya, subong iya sa aton nga mga Kristohanon, bisan wala ka kamot, gakaon, no? Kagdumason, gakaon, pero wala pa ka Oh, pareya sa kagapon. Ah, uh, siling ko hindi ka mo Christian nga man. Te kaon sila pagkauyat sa ano ni tinapay timo dayon. Siling ko ano man nga uh, ano ni? Dapat ang Kristohanon kabalo mag-appreciate sa bisan ano man ang ginakaon, ginainom naton. Pwede kita ka pasalamat sa Ginoo. Kay ginambal man na ni Pablo, whether therefore ye eat or drink or whatsoever ye do, do all to the glory of God. Ambot silingon, nga kabalo kita mag appreciate sang ara sa aton no kabalo kita mag magpasalamat kay gintagaan kita sang Dios o nagid pasalamatan naton ang aton kaluwasan ikaduwa pasalamatan naton nga may simbahan kita ikatatlo may may ka fellowship kita mga Kristohanon kag pasalamatan naton nga may ministry kita siling ni apostle Paul i thank my god Ah... Uh, because he puts me in the ministry, putting me into the ministry. No? Hindi takos si Pablo, pero ginbutang siya sang Dios sa ministry. Abisan hindi kita takos. Kay wala man sang takos sa aton. Pero ginbutang kita sa ministry. Agod nga kita maka-appreciate kung anong ginahimo sang Dios sa aton kabuhi. No? Kung kisa daw lang taon na aton ng aton kaugalingon, daw pabalik-balik, daw wala naman gani kita gahimo sang bulaton sang Dios and yet, uh, ginbutang gyapon kita sang Dios dira sinang a ministry. Now, may ministry yung ginhatag ang Dios sa aton. Kag aton na i-appreciate, kag pasalamatan sa aton ginoo. Now, ang gawin pagin sa mga hodiyo, uh, nahadlok sila sa mga hodiyo man mismo. Mga tao, ini nga, uh, gin Kadlukan nila mismo ang ila pariho nga mga hodiyo. No, parehas Bala. Nga nga ang Kristo o kung ang mga bago nga nagliso sa ginoo, daw hindi dayon bala, magpalapit sa Dios kaysa ano nga rason? Ang una na nga rason, hadlukan sila sa ilang nga relatives. Sa ilang nga mga pakaisa, tiya, tiyo, utod. Nga kung nag ka, ah, ginamulay ka dayon sa mga tao, nga ara sa imo palibot. Ti ginsulat na na sa balaan kasulatan diri sa may the book of um uh, the book of uh, dali lang diri sa may the book of John chapter number 9 John chapter number 9 in verse number 22 Gadubli akong panulukan sa akong ginasulat. John 9.22 Sileng sa pulong sa ginoo in verse number 22. These words spake his parents because they feared the Jews for the Jews had agreed already that if any man did confess that Jesus that he was the Christ he should be put out of the synagogue ang istorya sini may ginayo ayo diri si Christ Jesus nga isa ka uh, bulag halin sa iya nga pagkabata Kaya ang ministry ni Christ Jesus during that time diri sa may ah uh, diri na yon wala pa napatay si Christ Jesus diri na yon Nagapangayo siya sang bulag heal all manner of sickness and all manner of disease sang naayo na ini ang ginatawag na bulag, na pamangkot siya sa mga hudiyo, kung sino bala ang nag-ayo sa iya, matuod bala nga si Ginong Yesus, sila yung sang nanay kagtatay, sila yung niya tidako naman na siya, pamangkota siya, kay siya nang magasugid sa inyo. Kay bangod nga nahadlok sila, nga kung ihambal nila, nga si Kristo Yesus ang nag ang Kristo, Kuhaon sila sa sinagoga sa ilang katilingban. Delikado galing sang una, amuna nga kung may mga tao nga isa ka uh, hudiyo, kagkuaon mo sila sa ilang sinagog, uh, hindi na sila nanamian. May ara nga kahuya, may ara nga uh, kahadlok. Nahadlokan sila sa mga hudiyo. Now, sa aton nga Christianity subong, damo nga mga relatives kita nga matapos ikaw na convert no may damo pa sa imo nga hindi ka magpalapit sa pagpangalagad sa Dios why kag dumason hindi man kasunod ang tao hindi mga nasulwinning sometimes hindi kasunod sa Ginoo kay bangod nga nahadlok sila sa mga Hudiyo man mismo nga magakakasya ila nga katilingban ti ang Christianity isang una tama ini ka valuable kag subong sa ato niya nga panagon hindi ni siya valuable sa tao magambal ikaw nga christianity why labot ang tao sini pero ang christianity sang una nagambal ini siya sa kamatayon pag antos that's why sila sa mga pastors may ara siya nga tatlo ka ring oh, may ara nga suffering offering kag laboring ti tatlo ka ring pero ang bible gatudlo siya nga ang christianity tama gid ka Uh, dako nga value ini sa aton kabuhi. That's why i-value nato ng aton nga pagkakristohanon ang ginatawag nga Christianity. Kay ang Christianity, ang Christian nga pulong naka-attach diri ang pulong ang pulong ni uh, ang ngala ni Kristo Jesus naka-attach diri. Kay wala sang Christian kung wala ining Christ nga pulong. That's why ari ang Christ kaginsugpunan lang ina sang IAN. That's why ara dira ang Kristo sa sina nga ngalan. Kag dapat aton ini itagaan sang value sa aton nga kabuhi. Ti paano naton itagaan ini, ini value sa aton kabuhi? Now, ang mga Judaism sang una, ang mga Hudiyo na may religion sila nga Judaism, ginabali wala lang ni nila. Pero si Pablo gin treasure ini ni Pablo ang ginatawag nga Christianity. Kay si Pablo, dra man siya na galin siya nga religion. Gapraktis man siya sang law. Gapraktis man siya pagsunod sa mga kasuguan. Kag, daw hindi man siya dakabuhi. Kita mo siling ni Apostle Paul, in the law, blameless. But siling on sa kasuguan, hindi mo siya ma masaway. Kay nga man, tanan-tanan gin, gin sunod na ni Apostle Paul. Pero sang ulihi, sa nakakilala na siya sa ginoo, ining ginasunod niya ng kasuguan, Ginbayaan niya ini kag tawag ini nga dang. Wala na value sa iya. Kun sa aton pa ang dang ipot, wala value. Ining kasuguan sa iya nga, nga kaluwasan. Of course, wala ini gin guba sa Ginoong kasuguan, pero siling sa pulong sino, gin fulfill niya ini kag hatag sa aton ang kaluwasan kay ang aton nga sundon ining bugay sang Dios. Tisang una, gin treasure ini Aposol Paul. Pero sa naintindihan niya nga si Cristo Jesus, si Cristo Jesus gali, amo ang takos ga sundon hindi ning kasuguan nyan ginbuyan niya ini kag dumason nagsunod siya sa ginahambal sang aton Ginoo kag ginawali niya na ang pulong sang bugay o kon ah, bugay panagun sang bugay nga si Kristo Jesus napatay ginlubong na banhaw kag ang iya dugo hugas sa sala sa mga tao. Kagamo man ang aton subong nga ginapatihan. Pero sang una, iya gin ini ginakaptan ang kasuguan. That's why nga makita mo religioso ini si Apostol Paul. Hindi ini siya barabara. Kun magsunod siya sa kasuguan, hindi barabara. No damo subong nga mga tao nga nagasunod sining ginatawag nga Christianity Barabara -bara, kay bisan diin lang makuha sang bersikulo, way kabalo kun anong iya dapat sundon. That's why si Pablo nagambal ni sa may Galatians chapter number 1. Ginpakilala ni Pablo kung ano siya sang una. Before siya nga nagsunod sa Ginoo. ah uh, Galatians 1:13 down to 14. The Bible says, "For ye have heard of my conversation in time past in the Jews religion." May reliyon ang Hudiyo kag amo ini ang ginatawag nga Judaism. How that beyond measure I persecuted the church of God and wasted it. Gina persecute niya ang mga nagtuo sa ginoo sa Dios, Christ Jesus, church. And then siling niya, and profited in the Jewish religion above many my equals in mine own nation, being more exceedingly zealous of the tradition of my fathers. Ang bot silingon, zealous git siya sa ginatawag nga tradisyon. Kon nahanungod siya sa pagsunod sa kasuguan, ginasunod gid ini ni Apostle Paul. Pero sa nakilala niya na ang Ginoo, kag ara na siya sa nagwali na siya sa ginatawag nga Christianity. Kay gintawag ni Christian dito sa Anchok. Then ginbuyan niya to tanan ang kasuguan, kag ginsunod niya ang gin Hambal sang balaan kasulatan. Why we treasure this name? Christian or Christianity or Christian. Because of this reason, taga-antaka mo tatlo lang karason. Nga i-treasure naton ang ang pulong Christian. Number one, because of Christ's sufferings. Unagid, wala iya sang Christianismo, wala sang Christianity, kung wala ang aton ginoo, nagbatas ka nag-antos ang aton niya sala. That's why nga, may mga tao nga hindi ka insindi nga inigaling kamatayon ni Kristo Isos ang pagantos niya para galini nga malimpyohan ang iya nga sala. Tiway man sang tao nga hindi makasala. Kay tanan kita makasasala sa mata sang Dios. Hambal sang balaan kasulatan, for all have sinned and come short of the glory of God. Pero ining Dios nga nagantos sa aton nag-ako sa aton nga sala Amo man ini subong ang ginadulong naton sa tao. That's why kung may soul winning dapat gid nga aray kau. Dapat upod ka gid kay naluwas ikaw na nakangkon ikaw sa kaluwasan, dapat nga i-involve mo imo kaw galingon sining ginatawag nga Christianity. i treasure naton ini nga ngalan kay nga man kay amo ini ang ngalan nga ginpanginmatyan ni Kristo Jesus. That's why Siling sa balaan kasulatan, diri sa may Philippians chapter 3. Philippians chapter 3. In verse number 4, down to 10, the Bible says, Though I might also have confidence in the flesh, if any other man thinketh that he hath whereof He might trust in the flesh I more. Hamal ni Apostle Paul, kung may tao pa nga nagasalig sa unod, ako na na. But silingon, si Pablo ginsaligan niya gidiya kusog sa una. Pero sa aton, hindi kita kasalig sa aton nga kusog. Kaya pwede, nga may kusog kita subong, pero dason nga dla, wala na kita kusog. That's why si Pablo nag-remind sa mga taga nga kung may tao pang sa unod sa ako ni kasarang, sa ako na na, I'm more. Verse number 5, circumcised the day of the stock of Israel, of the tribe of Benjamin, and Hebrew of the Hebrews as touching the law of Pharisee. Na circumcised si Pablo sa ika eighth day. Ang mga hudiyo, ni nila sa eighth day. Kaya ang circumcision, ginatawag ina nga cleansing. Now, sa Old Testament, kag diri sa New Testament, may ginatawag diri nga circumcision in the flesh, kag circumcision in the heart. Nga ang tagipusoon gali, gusto man sa ginoo, hindi lang sa flesh sila ma-circumcised, kundi sa ilaman yung heart. Why? Kaya ang purpose ni, matinloan kag maghigugma sila sa ginoo. Kaya ang ila ginigugma, amo ang ginatawag nga ribolto. Can you imagine? Kung why kita kakilala sa ginoo, kag why kita ka, ka palapit sa ginoo, why kita nakaangkon kaluwasan, why sa nag-share sa aton, why sa nagatag sa aton sa minsay ng kaluwasan, te simba kita sa ribolto. Pero salamat sa ginoo, kay may nagpaintindi sini sa aton. Amo nga, si Pablo, gin, gin, enumerate niya, nga ako na circumcised ako, ika day, saling niya, tribo ako sang, uh, isa ka tribo sang Israel, kay Benjamin, na bilong ako, kag dumason, initanan, ginpractice ko ini. Pero sang nakita niya, nga si Christ Jesus, ang nagbayad man, o kung si Christ Jesus nagtawag sa iya, wala niya naging Gin sapak ining ginatawag nga kasuguan sa iyang kabuhi kundi ang ginkabuhi niya ining gin tudlo ni Kristo Jesus. Verse number 6. Concerning zeal persecuting the church touching the righteousness which is in the law blameless. But what things were gained to me those I counted lost for Christ. ini tanan ang mga gin-acquire niya sang una sa iyang religion ginkabig niya ining kadulaan. Ye doubtless sa walay duwa I count all things but lose for the excellency of the knowledge of Christ, Jesus my Lord, for whom I have suffered the loss of all things, and do count them but dung that I may win Christ. Tegin kabig niyo nga wala na. Kadulaan na to kag-ipot sa mata niya. And be found, verse number 9, and be found in Him, not having mine own righteousness, hindi ako nga pagamatarong, which is of the law, nga sa kasuguan, but that which is through the faith of Christ, the righteousness which is of God by faith. That's why itresyor naton, ini ginatawag nga Christian nga pulong. Kaya mo ni sumong pinaka-abuse. Oh, magkuton mo, Christian ikaw? Oo, pero Christian, gainuman tanan tanan nga vices ara gyapon that's why may mga migo ko nga pastor nga hindi sila mag fellowship sa iban nga mga churches kay di bisan nila pastor ga inom hindi siya iya gusto di sila ni apostle paul nga ini tanan ang ginkabuhi ko ining pagtuo ni Kristo Jesus verse number 10 that I may know Him. Agot mahibaluan ko siya, that the power of His resurrection and the fellowship of His sufferings being made conformable unto His death. But si Lingon, nagantos na si Christo Jesus. Diri, ipaira na sala. sa kita ni Christo Jesus, dapat tani kita man ng mga Kristuanon mag-ambit man sa pagpangabudlay sa kay Christo Isos. Muna pirmi na buka kita nga plaka, kasulit-sulit, nga pag may ara gani activity ang church, ara ka man tani. Hindi pwede nga, oh, kay naluwas ka na, ti, how about tong iban? That's why, amunin nga akong pirmi ginahambal. Nga tani kung Christian ikaw, kay, te, Kristuano naluwas, Christian tawag sa aton. Kung may visitor kita sa aton balay, hindi ta sila pagtugutan nga mas stay ta sa aton balay. Kundi ang aton nga visitor dalunta sa church para mapakita naton nga ang aton Christianity mas importante kaysa ilang nga presensya. O, kung kaysa ginawiran kita, ah, may visitor ko. No, ang Bible gatudlo siya nga tagaan naton balor kag treasure. Ini ginatawag nga Christianity ang Christian nga pulong kay naka-attach diri ang ngalan sa ng aton Ginoo. Di pagantos ni Kristo Jesus. Hebrews 2:9. The book of Hebrews chapter 2 in verse number 9. But we see Jesus, who was made a little lower than the angels for the suffering of death, crowned with glory and honor, and he that he by the grace of God should taste death for every man. Can you imagine nga ang pagantos gali ni Kristo Jesus sa tagsagit sa tagsagit ka tao? Wala diri sa tao diri sulod sa church nga wagin panginmatyan ni Kristo Jesus. Ang buot silingon, ang bitan tamantani, ang pagantos ni Kristo Jesus. Kita mo si Pablo, naganto si Pablo, hindi eh bangod nga na priso siya kay malain ng iyang ginimo, kundi na priso siya kay bangod sa ngala ni Kristo Jesus. Pag Christianity ang paghahambalan sa una, sa first century, it speaks about death. Naghahambal na sa kamatayon. That's why kung Christian ka sa una, din man nga naginuplag ang mga uh, first century, century Christians nga nakalabot diri sa Amerika. It is because gina-persecute sila sa ilang ngalan nga Christianity. Ang Christian nga pulong hindi na iya uh, daw design lang. Kundi ang Christian nga pulong nagahambal na nga nagasunod ikaw kay Kristo Isos. Nagakilala ka sa kamatayo ni Kristo Isos. Nagakilala kita nga kita nabayran na sang aton aton niya sala. Kagusto man sang Dios nga magpartake kita sa pagpangalagad sa iya. Bisan pa ang aton nga uh, activity sa aton yung church, soul winning, visitation, tudlo bata, choir, prayer meeting, worship service, Bible study, ano pa, mga offering. That's ministry nga ginatag sang Dios sa aton. Labi na ang pagdala sang tao sa tilan sa Ginoo. Ano nalipay ko kay ang kabataan subong sa dingani sa lapas nami na o, kagapon nag uh, hambal din dito sa may lapas gakayo sang linoleum din kayo ang linoleum para nga mapanami ang tipunan sang bata e subong ang kabataan nami na ilang ano na kay huyopon sang hangin gatapok ang yabok ok tibangod may linolium na nami na siya. Pero hindi na matakot ang linolium kung wala sang magpangabudlay para dira. Wala sa maghatag kwarta. Te salamat kay may concern para dira. Kaya e, nami kundi ang mga kabataan ma present dira, makakanta. nalipay man mga nanay. O? Ako nalipay man ko sang ministry sa sa lapas kay uh, nagaigod na da unang ministry. Subong amatamat na ang, ang kagawad ga ka, ga hambal nga masimba na siya may isa ka babae na sugata ni Tatay Romenia nya pastor gusto niya tani masimba na huya siya galing uh -huh. ti patapos wali sa mga Christian gawali man kita sa ila sa trumpa naman kay nami gitman nga ang tao maka response ang tao kun siya gapamati, pulong sang Dios pero pag ang Kristohanon kagang tao, magtalikod na sa pagpamati, pulong sa ino, ah, dako na nang problema. nga problema. ngaman, man, kaysa ulihi, maguba na ang iyang spiritual life. Kag dumason, hindi igit siya kadangat sa pagkilala sa ginoo, pagginulsol, pagkilala sa Dios, Pag uh, sa iyang kawalingon, nga siya gali makasala. Isiling e sa balaan kasulatan, nga aman nga e, ta ang alam niya Christian because of Christ's sufferings. Bangod na sa pag-antos ang aton ginoo. Kaya wala iya Christianity nga ginawali si Apostol Paul kung wala nag-antos ang aton ginoo, bayad sa aton nga sala. Kanyo imagine? Antosan sa ginoo ang aton nga sala? Sinugid kita. Kay kita. Ang aton nga destination, impyerno, lake of fire. Labi pagid, gentile kita. Amo na sila ni Apostol Paul, mga ido ang Gentile. Dogs. Wala kita sa paksang Dios. Wala kita Dios ang una. Pero sila yung sa pulong sa Ginoo, gintagaan kita. Remember Gentiles in the flesh. We have no hope, we have no Christ without God in the world. Can you imagine? Hindi bala very uh, crucial kag delikado nga ang tao wala Ginoo sa kabuhi. Ho makasala ang Kristohanon. Kita nga Kristohanon, makasala gyapon kita. Pero may naga remind na sa aton nga pulong sa Dios nga hindi maguntat sa pagalagad sa Dios. Kay kung kisa, kung kisa, aton nga lang taon lang ang aton kabuhi, mauntat kita sa pagpangalagad sa aton Ginoo. Pero kung imo ginadumdum nga ikaw gali ginluwas ang Dios, gintagaan kita sa kaluwasan, kagabasa lang kita Bible, Dira kita makarinyo man sa aton nga mga kabuhi sa pulong sang aton gino. That's why siling sa pulong sa gino, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Verse number, uh, 1 Peter chapter 4 in verse number 13. 1 Peter chapter 4 in verse number 13. The Bible says, 1 Peter chapter 4 and verse number 13. But rejoice inasmuch as much as ye are partakers of Christ's sufferings, that when his glory shall be revealed, ye may be ye may be glad also with exceeding joy. Ang Kristwanon, ang Christianity, na no, nagbigin sa anchok, wali ni Apostle Paul, kag dumason, naglaton na ini, hasta sa Jerusalem. Hasta nagwali na si si Peter kay si Peter sang una hindi ni siya kagok sang panagon sang bugay. Siling sang Bible, siling ni Pablo and Peter per perceive the grace of God. Hindi siya kangop sang una. Pero sang ginwalihan siya kay giturasok siya ni Pablo dito sa may conference nila sa Jerusalem. Siling sang pulong sa Ginoo kag dito siya na na ano na tawhan na alimpungatan ka na kaingindi siya nga ang bugay gali amo dapat ang saligan kag sa pulong sa Dios nagwali na siya nga dapat ang pagantos gali sa Kristohanon may bahin gid ang Ginoo o kon kita may bahin sa pag-antos ang aton Ginoo kon kisa ang Kristohanon kita nga Kristohanon aton gusto nga sadya lang pirmi hindi e kita ya gusto sang hindi sadya kaya mo man ang aton nga, ano na, ang design sa aton nga taipuson nga, gusto talipay lang. Pero kung pag na sa ginoo, na dira na kita testingan sa aton nga Dios Kung paano kita nga mag-obey sa ginoo. Can you imagine, iniblang mga kristohanon nga patawag sila, na save sila, Christian na sila, and yet hindi ka malo magsimba. hindi rin nga Christianity. Kaya di gani ka, simba. Huon ka lang. Abalo ano mo, di masimba kita. Huo, pastor. Tatlo na katuwing nga hasta subong huwag ka kadto sa simbahan. Kag, kung hindi ka kadto sa simbahan, eh, hindi ka kapamati pulong sa Dios. you are saying, nga gina-reject mo ang ginoo. Nga man, hindi ka gusto mati pulong sa Dios. Kaya eh, gusto natin nga matulog lang. Mamanglaba. Gusto lang naton nga malagaw-lagaw. gusto naton niya nga aton lang kau galingo. Amo nang ano na? Amo nang tao. Gusto nila nga hagaron mo sa sa likoton sa Ginoo, hindi sila. Pero kon i-bitch mo, o san una? Ara na dayon. Kay gusto sang tao nga amo na ang gawi. Tiya mo man nalipayan sang yawa. Pero way galita ka balo nga nasubuan ng Ginoo. Oh, can you imagine ari na sa Sulod Church gatulog pa. Oh, te kundi, why na gid ano na? Ang Bible, bisan ari ka mandi sa church, pwede man yun, di kita magbaton sa pulong sa Ginoo. Pero ang Bible gatudlo siya nga tani mangin partakers kita sa pagantos. Oh, bisan kapila pa na ni Pastor Justin, bala ko ni permito yo. Why? Eh, pulaw gabi mo hindi ka bawi ni sang tulog niya. <laughs> Sigurado hindi ka sang tulog mo. Pero makadto pa sa New Lucina para nga mag Bible study sa isa ka pamilya para mapaintindi ang kaluwasan kag mapatubo sa bugay sang Dios. Can you imagine? Budlay ya magsagot sang tao. Sa tilan sa Ginoo budlay siya magsagot. No? Oh? Mahapos mag-umpisa, magtapos. Muna ang ko gani, sala mo, kay ginsuguran mo itong nyulusina, yawan kay gina, kay sige-sige na na. No? Patindo kita to church. Amen? No? Can you imagine? Tapos diri simba, makaon lang si Pastor Justin, mapiyong-piyong gamay, pero kung may istorya, hindi man siya magpiyong, may istorya man na siya. Makadlaw, dugay-dugay, lakat naman, panyulusina. No? Okay? Budlay. Tama no? Pero pag -abot mo dito, kagara na sila, kagapamati, gid, iningway kabalo, kamuang muang sang pulong sang ino, gapungko, gapamati, pulong sang Dios kag makaintindi sang kaluwasan, dira, ma-appreciate mo. Pagpuli na, wow, nami sang feeling, selfie-selfie din sa dalan. No, pastor, no? Eh, sinopo ni pastor, siya lang isa. No, kag si... Ah, si Negro. O, oh, ni, ano na, ihada ni, ihado ni Richel, si Negro. <laughs> Nga man, kami sa iyang motor, ara si, si ano na, hindi, John Mark, si, si Richel. siya oo o oh, ihalad mo ning imong motor, siya ako ang kwa na, maninay ah. Kaya pero nga natin ta Negro Kay itom na iya motor subong mo. Te, eh, sila niya kay ihado ko ni sinigro, pasakyon mo gid ako. Eh, nami man nga kondisyon, no. Te eh, upo niya permis sini Negro Eh, eh na baligya na tong XRM niya. Eh, wala na. Eh, pero mabudlay ha? mahapos na iya ang balon. No, oh, apos diri magambal ah. Budlay lang gani baghimo. Oh, tama no? Hello. Kung gisa gani, aton balay gani, ara lang gani, pero hindi pa permitting, hindi pa taka pangamuyo, hindi pa taka visitation. Tama, no? oh Hapos lang ang balon. Pero budlay siya muon. Pero kung i-treasure naton, ang ngalan nga Christianity or Christian nga name, then madumduman naton nga, hagin ah, pa mat yan, galik ko sa nga ginoo. Verse number 16. Yet if any man suffer as a Christian, let him not be ashamed, but let him glorify God on this behalf. Kung gantos magita sa ngalan nga Christian, ay eh gintawag kita nga Christian, then, siling niya, hindi kita mahuya. Kay gina, ginahimaya naton siya sa sining ng kabangdanan. Can you imagine? May maya gali naton ni-treasure naton ining ginatawag nga ngalan nga Christian o Christian Balana kaon sa Jollibee no nasun ara sa iya mga barkada hindi ka hindi ka pa stop sa iya barkada ma pray no ngao ano ka pastor ka Christian ka mostly tawag dayon sang tao sa imo Christian na te pero kung hindi ka mag pray you are saying ah, wala lang wala lang imo nga Christianity wala lang nahuya ka pa, tawagun ikaw ang Christian, kay kung ano, ilang adagyang, dagyang, amo man, dagyang mo. E hindi mayo. Kay wala naton gin treasure ng pulong uh, Christian. Siling sang ano ni, eh? siling sang istorya, kaon sa restaurant, pagkatapos, siling niya, ah, free to all Christians. Ang mga food, free. Baw, wow. te. Sinya, oh, Christian kita. Free gali ding pagkaon, no? Eh, kaon sila. tanan, -tanan order sila. Kag nagkaon. Pagkatapos, gua sila. Siling sa ano ni, bayad nyo. Yeah. Christian kami, sinya, bayad nyo ah. Oh, Christian kami. Sinya, te, paano mo nabalan nga, hindi kami Christian na, Nya kay way ka mo na kay ang Christian niya ga pray gina. Oh. May ara man nga half-half nga mga Christian, kaon amo na ho. No, tapos kaon nakadumdum nga dapat gali pa nga Oh, piyong naman liwat. Oh, pray naman. No. May ara man nga mga Christian nga tapos na kaon, nagsiling sa Ginoo. eh, ay salamat Ginoo. Oh tapos sa kaon. Kag may ara Christian nga hindi gid kabalo mag pray until now sa pagkaon. No? Hindi di wala ginatresure ang ni bala Christian man bala. Eh, bangod sa pagantos ni Cristo Jesus, muna gintawag kita nga Christian. Di galing kay paano kita magkabuhi sina nga pulong. Kay hambalon man lang ano ka Kristiyano man ako, may ara lain yang Kristiyano kag Kristuano. Ang Kristuano munang na halad sa Ginoo kag naka-engine di kaluwasan niya. Ang kristyano, munang na ang sa sang tubig. Muna o? Oh. No, oh. kung kungon ka lang okay. muna. sa sidlan na yung Bantag lang ina kungkong ina. Okay. Now, munaw. Oh. Hari bata di, sayo Okay aw oh, eh, damon, tamaan Oh. Eh, the son, welcome to the Christian world. Gusto na siya. Sala na, nga man, gintawag mo ang bata na Christian, pero di may gapon ka sa impyerno. Wala gapon pulos. Kanugun lang sa imo mga gingasto nga baboy. Oh, Nagpaiyaw ka gid kay iti, bunyag mo, no? Pero, huwag gali, nakabalo eh, ang bata. Amo na nga damo mga mga gina Bible studyan, nga niya bow pastor hindi gid kami ka pahalad kay mainaway kami ni lula kag ni ano ni mama kag ni papa kay si papa pabunyagan gid tiyawan gid baboy uto na kon bisan wala na iyaw na basta nahalad sa Ginoo hindi nahalad sa idol sa ribulto amo na tani ngaw dako gid pero kung gusto mo gid nga gastuhan ti yawan mo baboy eh ato mason ihalad mo sa Ginoo oh salamat sa Ginoo this coming July July 24 may ara nga ihalad ko daw tatlo ka bilog ti salamat sa Ginoo kay ginalad nila ila iya bata sa Ginoo Can you imagine, ihalad mo sa ribulto, imo nga bata? tema lipay man ang ginoo. Damo-damo, dari -damo sa Bible nga, kung ihalad ang bata sa, ano na, sa ribulto, oh, hindi siya kaya-aya, hindi siya kalipay sa ginoo. Did nga may mga tao, sa una, ginapatay nilang ila bata para ihalad sa, sa idols? tay isang, ang Kristo kung nakapangasawa ka, nakapamana ikaw, hindi <coughs> ka magpadala sa imong nga ugangan. Imo nga ugangan laki, ugangan bay. Kay bata mo na iya, ikaw na manabat sa Dios. Eh, ginatreasure ini ang alan nga Christian, siling sang Bible, kay bangod sa pag ni Christ Jesus. Dumdumo na nga ginantusa kita ni Christ Jesus. Hambal ni Pablo sa may Romans 8.18 For I reckon that the sufferings of this present time ginaisip ko ining pagantos ko subong are not worthy to be compared with the glory which shall be revealed in us. Kay magabot sa langit, pagabot na diri, oh, pagabot sa rapture, pagabot diri sa judgment, pagabot diri sa langit, ang tanan naton nga mga ginpangabudlayan dere dere na usayon dere. Ha. ang ginatag mo dere, ginatag mo sa Ginoo, dito na usayon. Ang aton nga pagpangalaga dito ginausayon. Silang sa Bible, tanan-tanan maga hatag kita sang account sa Dios. Pero ang tanan nga pagantos dere, hindi ini makumparar ang pagantos naton dere. Sang himaya ang ipahayag sang Dios dito sa langit. No? Idumdumo Wala kita diri sa kalibutan. At ina naton, hindi diri magdugay aton ka buhi. No? Ang balko sa nagligat permitting, meeting. Kung mang kuton ka oh. Si Bad Onyok, ano to? Mga alauna pa, ang ano na, si Bad, si Bad Onyok. Si Bad Patrick, mga ano to, Bad, siling mo? Ala, ah, wala sa wala ka Wala. Sino itong ginpamangkot ko nga uh, ang ilang nga kabuhi, ang iban, alas 9. No? Sileng ko, alas 3 na ko. Ari na ko sa alas 3. Gay lunod na pa. O, oh, si Brad Albay. Mga na ito, Brad? Mga alas... Alas 3 man. Parehas-parehas lang kami. Ang iban, alas 12. Pastor Justin, mga nobi. Alas 10, alas 10. Di, eh, isipon mo eh. Galing, anang alas 10 na, anang alas 12, ang alas 9, why na? Sigurado kung saan na ma Wala ka siguraduhan. Kaya pwede, nga subong, buhi kita, pagkatapos, sa service, wala na. Ha. Wala ka siguraduhan. Pero isip-isip lang ba? Siling sa Bible, teach us to number our days that we may apply our hearts and to wisdom. Eka Why we treasure the name Christian because of Christ sufficiency Kabalo kita nga tanan tanan kita damo damo kita mga alatubangon nga mga kinanglanon Ang pulong nga uh, sufficiency ang butnya niya silingon sini is to meet one's needs or one's need. Kung ano lang ang kinanglano naton, amo man ang ginahimunan sa Diyos. O kung kinanglanon mo be, amo ni, eh, ay munan man sa ginoo. Kay wala, gidiya sang, sang mga butang, nga kung ginapangayo mo sa ginoo, nga wala ginahimunan sa Diyos. Pag ikaw ka palapit sa iya. Kay mo na sa instansya sa aton kabuhi, bisan pa sa akon, damo damo nga mga instances mga hitabo sa kabuhi nakon nga ginimonan ansang Dios ang kinanglanon no? wala wala ka na gid galakat ka wala ka sang kwarta Sila ko hindi lang ko mawad-an ah uh, isan 50 pesos lang 20 pesos kapuli na ko na oh isang una tag 10 10 malang pliti subong tag 10 mangyapon ang oh, magaling ka bitong birya ka tobi sa may haro. Mapuli ka diri sa kay kabi halimbawa. Ah, haro si piyo. Pagabot mo diri, bantay ka libre sa Ah, libre ka na. Oh. Kalabanan niya daan subong bisan pa kita nga Kristuano, no. Gawlat gid sang libre sa kay. Eh kanu man sang 20, magduwa mo 20 mana, na. Pero ano siling sa pulong sa Dios? Nga ginatresyo naton kay si Kristo iso siya man ang gasupply sa aton kinanglanon. 2 Corinthians chapter 3 verse 4 and 6. 2 Corinthians chapter 3 4 and 6. And such trust have we through Jesus Have we, through Christ, to Godward, word, not that we are sufficiency, uh, sufficient of ourselves to think anything as of ourselves, but our sufficiency is of God? Sila ni Apostle Paul, wala kita nagapangunahuna nga ang sufficiency sa aton lamang kaugalingon, pero ang aton nga mga kinanglanon, ara agid sa ginoo. But sa lingon, may mga tao, iya nga ang ilang saligan ang ilang sweldo. O, uh, ti, okay lang, kay Total, may sweldo man kita. Pero sa pangabuhi ni Pablo, hindi amo na. Ang pangabuhi ni Pablo sa una, why man siya sweldo? Magwali siya, why man siya sa ginabaton? Kung pakanon siya, ti amo na eh. tagaan siya sa mga Kristoan, ti amo na. Pero hambal ni Apostle Paul, sila niya, ang aton nga sufficiency ang pagmeet sang aton kinanglanon hindi sa aton kaugalingon kundi sa Dios na that's so why pasalamat kita nga bisan diin ginasupplyan kita sang Dios sa aton nga mga pagpangabuhi Hey pastor no sa subong may mga naga-eskwela no, daw kadagko gid sang ano na Sige ko, tiyo sa ligan ng ginoo eh. Kaya ang Dios ka balon amang hikot o galing lang kung sige lang kita ka pinanungdom nga bo kada kogid kada kogid ah wala naton na treasure nga may Dios gali kita nga mas dako pa sa aton kinanglanon hindi na mahimunan Ikaw magambal kita Ginoo Te ikaw man ang nagbutang di sa akon ikaw man ang mahimuno Oh Dumduman ko sa una Kadto kami sa ano na sa Medical City. Senko grabe ba? Kapa Medical City ta, way ta kwarta. Eh salamat kagwa man kami. Nga kagwa man. E, anman, an man. Dumduman una. Ang utod ko nabulag ng na ano na natuslok mata sang iya nga bata. No? Si Jarjar. -jar. Jar. Eh naigo sa walis tingting. No, gintiro tiro bala na. Nang daw target target bala. Pag tiro, tumisok diri sa mata. E, nagdugo gindala sa kabankalan, wala gindala sa Bacolod, wala. Tatlo ka hospital ang gindalan diri sa ano na sa Bacolod. Wala. Sila ko. Nya Pastor, anong kuning akon nga bata? <laughs> ang dalas ang iyang tatay, Pastor Frank, 150 pesos sa bulsa, gindala diri. Sige ko dala sa Iloilo, kung ako datay mo ay magkukwarta. Sige ko dala diri, base mabuligan na siya, gintabok. Abot sa Western Visayas, pag abot nira, sila ko kay Pastor Gamay, luto ay eh manok, may hulo siya mo sing luto i manok luto ablatong imo manok to kay hatag dai pastor uh, ano na sa inyo pastor damo man siya hulo uh, anay sa una te luto na dala ko to sa Western Visayas uh, may tanglad may kapayas may uh, dahon sang katumbal na gindala te kay gaulan-ulan madanlo gali ni ang ano na buli sang tupperware ginbutang ko sa may Babaw sang akon nga motor kay ginubang akon nga raincoat kay gaulan. Baw ang tupperware nga buta sang manok nagmato-mato man siya iya panaog sa siminto. No nahaplak ang tupperware nawasag ang tanan niya mga ano ni ginulot sang ano na nagligid-ligid do sa mga siminto naubos ang sabaw. Ang kubaw kung sa katoliko ano maning kadimalas man. Eh sulod Si Pastor Frank Hindi na mairog yang itsura bata ga ano ni ga patulo sang luha eh tama ka sakit sang mata O may mga dugo dugo pa diri sa guya na kote nakahistorya ka nas doktor ayan O bawo daw ibonggo ko mantong doktor nga to kay ginhabala niya pa ko nga basi ginihiian mo ning mata sang imo nga bata Sabi niya, yeah, sore eyes. Eh, silang ko, sino itong doktor? Muni, bla, bla, bla. ulihi. Eh. Gin patawag kong doktor. Kagin istorya. Silang niya, silang ko, gusto ko, i eh, ano na, ara si Amuni, so and so, ang head Na, wala. Eh, upod na namon sa una sa asthma club. Ah, gin kiga ako. pa ko. Anay sa ulihi, eh, hmm. kay gabusong nga Doktor. Guru na natalupang da nga pasi kung magreport ni karon tuod sa head ni. Eh, isa kaon ko gid ang ano na, ang ang head. Eh dito kami mga bulig. Eh nagwa siya liwat. No, oh, nami na. Nami na ilang ano na, nami na ila aura. Sang ulihi gin-explain na muna. Sing ko kung hindi man kami direma priority, gaan mo kami sang referral kung hindi kami na, ni mo ibutang, may ara kami nga option bala niya dito sa mission. Kanto makami sa mission? Dumason, gin-reconcile ko anay sila kay grabing alburuto ni Pastor Frank. Niya, patasan ko na lang ni. Bosing ko, grabe man, imong nga uh, term ba? Eh silang ko, ti, istoryana yung amuda. Eh, nagpinatawaray sila. Dumason, muna, ginsulatan niya kami dayon. Niya, muni pastoro. Oh. ay eh, ho. napakilala ko, Pastor ni, pastorman ko. Kaling alin ni si Leia sa Negros na na sunggat na mata sa iyang bata. Ati, suri suri pastor. Kay siling ko, dugay-dugay, basi bulag na niya bata. O, oh, sige, sulatan mo na. Katukan mo, dalagan ka mo to sa may misyon. Tawagan ang doktor. isa ka doktor. Ah, hindi ko lang pag eh, name iyang ngalan. mo na. ay puli na ko. Siling sang dok doktora, buli gini, anay ang ano ni. O, oh, tayo nagbalik naman ang doktor. Kahit doktor kag doktor na nag ule na to sa iya nga balay sa subdivision nagbalik. saon pagbalik kami gin entertain. Kag automatic ginopirahan niya dayon ang matasang bata nga to. Sa niya, 3 minutes lang tapos bulag na ni bata nyo tani. Igin e, sa TV TV to. anay isang ulihi gin sukot. Ha? Gapagwa pa kami hambal ni Pastor Frank. Sukot ko sa doktor. Aparatos palang, 120 mil na. Siling niya, <laughs> uh, nagdugang hibi sa asawa. Gahibi na sa iya nga bata, naghibi pagit kay kabati isang 120 mil. ko bay lang na. Oh, himuna na sang Ginoo ang 20 mil. Sa lipot nga sugilanon, kagwa kami sa ano ni sa mission na bayran man, sobra 20 mil. But silingon, kundi en kagakinanglan, dira man ang Dios gay mono sang imo kinanglanon. Huwag na iyaga pabaya ang aton nga ginoo. O galing lang kung kisa hindi takabalong palapit sa iya. Okay? Subong so ang bata nga na, kakita, gasistan pastor sa iya nga tatay. Ang bata nga, ang iya manghod nga dungol-dungol man sa una, nga kung kikan gani, kundi hindi niya nga mga buho sa ano na, sa kakahuyan, lah, kundi na bukid-bukid, nga wala ginsang tao, dito na siya masulod. Ang upod niya to mga halo, manog, na, muna itong upod niya. Pero sa nag iskwila sa Bible School. Na, ah, e, mayo man, kay ginahanas ni Pastor Nonoy nga mag-pray si Sam Sam, ah, muyo muna. Na pangamuyo sa pagkaon, huwag na pangamuyuan ng pagkaon, kundi ang mga nagamasakit na mungkin pangamuyoan niya. Bawa ka nami imo nga pangamuyo to, no? Pagkaon lang, pero Pag mga masakiton pangin una mo. No? In the biningging, ano gani? Totoy siya? In the biningging, God created the heaven and the earth. Kali, <laughs> in the beginning, kali, in the biningging, ano? You know? Kadlawi kiko na, basta si Isra, mag sulit-sulit uh, siya na. Hmm. May araman na, bahayin si bad Batoy, no? si Isra lang mangkuta. Te, amo Sila isang Bible. Lantawan nyo bala sa 2 Corinthians 9.8. 2 Corinthians chapter 9 in verse number 8. And God is able to make all grace abound toward you that ye always having all sufficiency in all things may abound to every good work. ay, Kundi gusto natin patindogon natin yung church. Oh? Subong so, ang ginamiting ko sa mga kabataan, ginamiting ko sila kung paano sila diri mag magano ni, magkadto diri sa offering plate. Sing ko yaga kuya amar kung ano kadako ang imo ginhatag, pero bisan piso lang na basta nagkadto ka gid diri kay mahanas mo imo kaugalingon sa paghatag sa Ginoo. No? Okay, atong ano ni mga gin gin tudluan sang Tuesday nag nagpalapit dire. Eh. No. Parehas blas ang bata. No. Ang bata siling sang pastor ma-offering kita. Pamati bala nay <laughs> gagios na silaw. Last dosi na gali mo no. Now, siling sang ano ni pastor, okay mahalad kita sa gino offering naton oh hatag ting ba, naghatag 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 pagabot sa bata wala siya sang ihatag pero abi nyo gin ginimo sang bata nagkadto man siya gyapon diri diri sa tubangan kag niya ginoo oh, wala man ako sang ihatag nga kwarta Haring akon kabuhi atag ko sa imo. Di mo na nami tani. Amo na gani siling ko. Abi nyo diri sa Old Testament, diri diri sa law. Kung nagatag ka sa Ginoo sang tights. Hello. Kung nagatag ka sa Ginoo sang tights, katag na why pa. Wala pa? Nga man, ang tights na imo ina nga bahin lang na sang Ginoo. Pero kung may naghatag, naghatag ka sobra sa tithes, muna na imo nga hatag sa Ginoo. That's why sa Bible may ara nga tithes and offering. Dere. Ari ay. Dere. Ang nag nagatabon sa salasang tao, dugo o sang sapat. 10%. Dere. Ang naghugas ang aton nga sala, dugo ni Kristo Jesus. Ang silingon, kon Kristohanon kita nga naka-intindi sobra pagali sa 10% aton ihatag ano siling sang bible how say niya he that soweth sparingly shall reap also sparingly and he that soweth bountifully shall reap also bountifully every man according as he purposeth in his heart so let him give not grudgingly or of necessity for god loveth a cheerful giver do not expect utod nakon nga tagaan kita sa Ginoo sang dako dako mayo nga gamay man lang ginahatag sang, sa gamay man lang ginahatag ta sa Ginoo but silingon kun ano kadako imo ginpanggas amo man kadako imo anihon pero suno gid sa purpose sang imo nga tagipuson not grudgingly wala aligot-got kag wala man sa ginatawag nga ano tawag or of necessity. Kay ginapos ka gid ata gata gata hindi. Pero hindi kahatag pag hindi mo ni matuman ang 85 sang the book of 2 Corinthians. First gave their own selves to the Lord. Gusto tama irkon natin yung church no? Tama. Oo. Eh. Eh gadugay pag iniwali ta. Oh, gusto naton ma-aircon. Gusto naton makuha ang haligi. Gusto naton nga bugnaw. Oh? Pero painiton ta ng bulsa ta Ambot silingon aton gid nga suportahan bilang mga Kristuanon. San gamay gamay lang, hindi man dako gid nga ano na. San gamay gamay lang, at least ga participate ikaw. No? Oh? Kay nga aman, ginluwas kita, Christian kita. Kaya mga Christians ang una, very generous sila. gahatag gid sila ya. Ah, Bisan ara sila sa kape gahatag sila sa Ginoo. Di katahom nga gahatag kita, indi bangod nga ginapilit kita, kundi gahatag kita kay bangod nga kabalo kita, nga kun gahatag kita ang Dios gahatag yapon sang sufficiency in all things. May abound to every good work. Bot silingon, kung gahatag ka, ...ginasuplayan ka man sa Ginoo, do parehas blasinio... Ang kabuhay naton daw kaangay sang imbudo. O imbudo kita nyo ni. Oh. Kung pong ganta, kung pong ganta, dire, abi ang imbudo may buslot na diyo. Kung pong ganta dire, bisan ano ta nakabobo. O kay may pugong dire, ang guwa na, amo wala nagyapon. Isa man lang nagyapon ka mineral bottle, bottle ang imo nga ma-produce. Pero kung imo ni siya buan kay imbudo may buho na di kag mo na di ho kag mo pila guro ka ang maagi sining imbudo nga ni ang bot silingon kung gahatag ka lang imo man nagyapon sa Ginoo ang imo kinanglanon kay hindi niya bulag ang Ginoo naton kabalo siya kung anong mga kinanglanon naton kita mo bible gatudlo siya and having all sufficiency in all things. Sa tanan nga butang, suplayan sang Dios ang imo kinanglanon. And may abound to every good work. Kagko nagahatag ang Kristo anon, sila sang Bible, sila niya nagapabilin ang imo nga paggamatarong. Righteousness, sila niya remain, nagapabilin ikaw. Kaya kabalo ining mga Kristo anon, nga sang una, nagahatag sila Naghatag sila. Amo mo na mga Kristuanon nga mga matutom. Kag amo na mga Kristuanon nga may gugma sa buluaton sang Dios. Pero ang Kristuanon nga hindi maghatag kada hambal uh, nga okay ma offering kita may ara kita alamutan mo ni uh, daw gaaslom dayon ang ano ni why na Kay kun kaintindi ang Kristuanon, mahatag gina siya. No? Huh? Oo. Eh, hindi ba mag kamo maguo kundi ako na lang mahuo. among na ceiling the bible because of our sufficiency and last ubuson ko gini because of christ sustaining grace bangod sang pag sustain sang dios sang iya nga bugay sa aton adlaw-adlaw can you imagine Pangabuhik, I mean, pangabuhi kami pastor ed inko <laughs> Ah, basta gakaon lang kita pastor. Mga lagad na si Gino, basta slong gakaon lang. Oh. Nami nga gakaon ka, galagad sa si Ginoo, gakaon. Sige lang gyapon. Dulong sang pulong sang Dios sa iban. E, ang Christian nga name dapat aton ini i treasure sa aton nga kabuhi. Because number one, because of Christ suffering, Number two, because of Christ's sufficiencies and because of Christ's sustenance, or ginatawag na sustaining grace. Turn your Bible in the book of First uh, 1 Kings, seventeen nine. First Kings, sa Old Testament mayari ang Dios nga lang ang akon nga alagad, kay ihatag ko man sa imo ang imo kinanglanon. 1 Kings chapter number 17 in verse number 9. Okay. 17 verse number 9. Arise, get thee to Zarephath, which belongeth to Sidon and dwell there, behold, I have commanded a widow woman there to sustain thee. Siling sang Dios kay Elijah, kato kato Elijah, oh, ini si Elijah, siling niya, kato kato sa Sidon, oh, sa, to get thee. the Sarifat, which is belongeth to Sidon. May babae to gapuyo nga isa kabalo nga mo na sustain sa imo. Ano siling siling balo? Siling ni siling sang Dios sa iya. Katu kato kato. Te wala siya pagkaon. Halin ni siya pagulang sa patag awayan sa pagpangamuyo. Now, pagabot dito, ginambalan niya ang babae. No, oh, babae, unahon mo ko pagkaon. Kay siling niya, Basta unahalang hala ko pakaon. Siling sang babae, isa na lang ni kalutuan sang ako ni nga bata. Kanon mo ni, no kanon ni namon, dayon mapatay na kami dayon. Pero ning wo ang widow woman gin hatag niya ang pagkaon niya. Daw ano ka kabudlay no, nga isa na lang kakalanan, amun na tong imo last nga kalanan, and yet, ihatag mo pa kay Elijah. Pero gintuman niya, niya, sige lang, pakanaan nyo lang ko, pakanan nyo ko, kagkuha ka mo sa tanan-tanan to, mga butilya, kag, ah, ano ni kay, ang Diyos maghimuno sa inyo kinanglanon. Kag na sa widow woman. kag tapos na, ginpakaon, pero pagbalik niya, ang, ang ilang nga mga suludlan sa pagpagkaon nila, hindi na mahubas. Nga man, ang Dios siya gasugpon sa pag-sustain sang oil, kag sang ilang mga flour nga wala gakahubas. Ang bot sila ngon amon ni. Si Elijah wala pagkaon, pero ginasustain siya sa Ginoo. Atong Dios ni Elijah sa Old Testament, amo man na ang Dios naton nga ginaalagad subong. Tinga nga hindi tayo kasalig, nga si Elijah nagsalig ganito, nga kita iya subong, nga hindi kita kasalig, kay gintawag na kita nga Christian, naka sa nga aton nga name sa kay Christo Jesus, nga hindi kita kasalig, nga mag mag-una sa Ginoo kay mo man ang siling amo nang gusto sang Dios sa aton nga unahon siya permi ano siling sang Bible seek first the kingdom of God and his righteousness and all these things shall be added unto you sa kingdom pero hampal ni apostol Paul siling niya in all things he might have the preeminence sa tanan nga butang unahon nyo ko kay himunan man sang Dios inyo kinanglanon ti kabay sining tinion Dumdumon aton ing tatlo, kabutang nga naka-attach sa aton nga ngalan bilang isa ka Ang mga taga-Israel, ginsustain sila sa Dios for 40 years. Nehemiah 9. Nehemiah. Buksan tayo ni Kaya Munea ang palatukuran sa aton nga pagtuo. Nehemiah chapter number 9. Nehemiah 9 in verse number 20, uh, verse 19 down to 21. Nehemiah 9, 19 down to 21. The Bible says, Yet thou in thy manifold mercies forsookest them not in the wilderness. Ang ginoo, wala nagsikway sa mga taga sa kamingawan. The pillar of cloud departed not from them by day to lead them in the way. Neither The Pillar of fire by night to show them light and the way th therein wherein they should go. Thou gavest also thy good spirit to instruct them, and withheldest not thy manna from their mouth, and gavest them water for their thirst. Yet, or yea, forty years didst thou sustain them in the wilderness. So that they lack nothing, their clothes uh, waxed not old, and their feet swelled not. The morning natabo sa ila. Basahon mo na kabuhi sa mga tag-ISOL. Alin sila sa Egypt, Tabok sa Red Sea. Pag nila ngadaan sa Red Sea, ato ng provision sustain sa Gino. Diri, dagat, bukit, bukit, kaaway, wala sila lagyohan. Pero ginsustain na sang Dios ang ilang nga safety. Pagabot sa wilderness 40 years, nga gaupod sa ilang pillar of fire, pillar of clouds, ginpainom pa sila sang tubig. Gaulan ang mana, gaulan ang pitaw kag umbok sa time nila. Kagang ilang nga sandal, ilang nga mga bayo, wala gadaan, wala man gahubag ang ilang nga mga tiil. Kung paano Diyos na sa ang Dios naga nag-preserve sina kay kon 40 years nga amula na pirmi nga sandal imong ano ni eh, maupod na siya kag dumason ang imo nga tel mahubag na siya eh kon maupod to kundi hubag tel mo way na sang lapakan imong ano na eh, malapukan pero ang Dios nagsustain can you imagine adlaw adlaw gagather lang sila wala man sila ka pangabudlay wala sila ka bayad kuryente kay nga aman may pillar of fire sila wala man sila gabayad sa ano na, sa ilang bubong kay may pilar, pilar of clouds man sila adlaw adlaw gaupod sa ila. Hindi sila mainitan, may ara man nga gapainom man ang Dios sa ila. Kita mo ang history sa ginatawag nga uh, pagpainom sa Ginoo sa bato nga ang bato na amo na si Kristo Jesus Sila'ng sa pulong sa Ginoo for 40 years gin-sustain sila sang Dios. Kag did you know, bisan ang katulogon ta, ang aton nga strength, That's why hindi kita kapabugal. No? Hindi kita kapabugal sa aton Ginoo. Why? Kaya aton nga katulogon, aton nga strength. Pero may kabo sa aton tulog. Akon guru tulog 5 hours lang. Siling man kuno 5 ano na? 8 uh, hours ang normal nga tulog. Akon 5 hours lang tulog ko. Pero salamat sa Ginoo, may kusog yapon. Kay gina-sustain sa Ginoo ang aton nga kabuhi. Edomdomo naton nga kita Kristuhanon kag indi kita malipat nga ang Dios nagsustain sa aton nga mga kinanglanon sa matagadlaw nga tanan. Lantawon niyo bala Psalm 35 Psalm 35 Psalm chapter number 3 and verse number 5 Nagasiling ang pulong sa Ginoo. I lay me down and sleep. I awake for the Lord sustained me. Siling ni David, ginpa higda ako sa Ginoo, ginpatulog niya ako, ginpa niya pagid ako. Kaya ang Ginoo amo naga sustain sa akon. No? Grabe no? Ini e galing pag higda ta bala. <laughs> Dios galing nagapato, gapahigda sa aton. Si David sa ginpa ginpahigda mo ako ginpatulog mo ako, kaginpabugtaw mo ako, ka ikaw ginoong nagasustain sa akong nga kabuhi. Daw pamangkot mangkot, Aga. Te, eh, kapasalamat ka man. Ginoong salamat sa nakatulog ako. O ikaw. naguslot Nag-uslot ka lang dahil sa imo bangko, sa imo nga higdaan. O ay kagig sa ginoong. Oh. Titumdumon mo na. Kung o ka kapasalamat, karoon sa gabi, pagbugtaw mo sa aga, Pasalamat ikaw nga nakabugtaw kaliwat. Kay may ara nga natulog nga dayonan. Way nakabugtaw. Kundi dayon na tuloy-tuloy na. Psalm 55:22. Cast thy burden upon the Lord, and He shall sustain thee. He shall never suffer the righteous to be moved. Hambal ni David, itugyan, ihaboy ang tanan ng mga kabugatan sa ginoo, kay siya nag-sustain, siya ga-alay ay sa aton, kay hindi gid mationg ang matarong. Siling sa pulong sa ginoo, Dios gapon ga sustain sa aton. Eh? Ita mo na, may ban ga travel, ga travel, Uh, damon ako na ko nabatian, nga nahulog, nagligad to, nahulog ang ilang nga ginasakyan, gina-interview siya kay natulogan sila. Nahulog gyud sa Taytay. Eh pagtupa dito, suba, te, tanan sila langoy kay nahulog sa Taytay. tay, -tay. Uh. Di kay gid malipay nga gamotor ka mo nao, uh. may auto kita nga naaksidente. Uh. mo pa nang aton man ginapangamuyuan kay te Accident mo. Pero ang pamangkot, ikaw, nga wala na aksidente. Kapasalamat ka man bala, nga ikaw, Kristuanon, ginaatipan ka sa Diyos sa matagad lang atanan. That's why hindi naton pagpabayaan ang ginatawag name Christian or Christianity. I-share naman sa iban. Luoy man sila. Oh, maabot ang tinion, nga wala na sang panahon. Oh, Parehas ang ano na, sa inya, Pastor, gusto ko gitani nga ma visitahan. Uh, ang dito sa hospital, pag-report niya kagapon, patay na to pastor. Te, eh, ano pa na pag-share kay patay na? May nga, pastor, katuibi ang amon nga pasyente dito sa amon nga hospital, pagabot dito, oh, kumatos na. Pero ang nami tani, nang response pa, nablang way pa na gahingalo, nga may tinion ka pa nga maka sa iya, kag maka-response pa siya sa imo. Okay, kita tong gin kumatos, gahulag, ginaistorya ko gatulo lang luha. Tiway ka kabalo kon anong ginatulo sa iya nga luha. Kay wala chance. Ha? That's why mga otod, amuning aton nga task nga very important. Tuman ka importante gid nga imo naton. Kay nga man nakaatat sa aton nga ngalan sa kay Kristo Jesus. Christian sufferings, Christ, ah uh, Christ Christ sufferings, uh, Christ Christ's uh, sufficiencies, and Christ sustained sa naton nga kabuhi. Bisan kusog naton, siling ni Apostle Paul, I can do all things through Christ which strengtheneth me. Kusog mo, bisan ka paloy paloy na ikaw sa bugos nga simana, Dios Diyos man ka sustain sa imo. ako, o, nakapoy man ko. O? Kapoy pa bi magpastor nga man, iway ka man paaboton nga swildo. Pero salamat ang Dios ga, su ga supply. Amo na nga gamay lang ang pastor, kay wala kaya sa ginatulok nga swelduhan ikaw. Kay ang sweldo sini dito lang sa babaw. No? Eh linibo ang ang ano na student sa universities. Pero sa ano ni sa Bible school, why gid siya nagahambal nga ako pastor makadto sa Bible school. Kay nga man pabalaan mo gid kun dito ka na sa Bible school. No pahunit-hunit ka buhi. Oh, Pastor, isa ka adlaw ay no? Kage, Pastor? Kage? No? Din kita, bahaw nga kanon, medyo panos na, ah, ginasudan ni Pastor, balunggay, ha? Balunggay, nga, kin ano na? Balunggay nga, bago lang padpad, tilang na, ya? No? Oh, para nga, ah, may, ano lang gin, may experience oh. No? ka kakita nga, Ang imo nga ano na ang ang imong uh, anong tawag sana tinapa kaduwa mo lutuon kaduwa mo lutuon nga man primero ang imong uh, ay ang ano na tangkong dumason another naman balunggay naman ang tunga ti sino may eskwilada. nga naanad kita iya sang linibo kapot linibo oh kapot linibo hindi kita magadto nga man, budlay na yung Bible school. Ang training, dira, grabe ka budlay. Kasi sige ka lang, tuman nga tuman nga tuman nga tuman, nga hindi ka kakapot sa imo nga oras. Eh? Wala kayo di ka, ano ni, nagligad, nagambal pa, Pastor, may skwila ko sa Bible school. Subong, wala. Pila ka bilog student? Daw, duwa wala. Daw, wala na gani. Can you imagine? Wala na. Pero salamat sa Ginoo kay subong apinas na tama na ka gamay sang ano na sang manog manog alagad sa Ginoo. Ano sila yung ni Christ Jesus? The laborers truly is plenteous, but the laborers are few. Sila niya ang uh, the harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Gamay lang. Oh, si Pastor Justin lang makadto sa nyolusina, Yawan na siya isa ka banwasang Nyo Lucina. Yawan kada. Tama no? Ah, muna mga sawa ka na para nga may timbang ka to. Oh. So, eh, can you imagine? Budlay like gid ya. Yeah. Pero bangod sa ngalan nga Christianity. Ara kita dira sa paghimo sa bulaton niya. Ginoo, salamat gid sa imong pulong nga kabay ma treasure ini namon ang amon nga address nga kami ginuogin ginluwas nimo nang Christian kami. kag makita namon ang paganto ang amon Ginoo sa imo sa imo kabuhi gin bakol ikaw gin dala mo ang amon nga mga kasalanan gin mo kami gintagaan mo kami Ginoo sa privilege nga makaalagad sa imo i bless man ang mga Kristuanon nga risubong nga mat, uh, taker nila ang Christian name ang Christianity sa ilang kabuhi nga madala ini sa iban nga mga tao makaangkon man sila kaluwasan kag maka hambal man sila sa ila og nga kami gali pastor kristiana nakabato na kami sang kaluwasan samtang dugo kita ga piyong sa aton mata kun may ari pa nga way kabaton sang kaluwasan ang matutuod nga christianity yara sa kamatayon ni Kristo Hesus dito ini sa krus sang kalvario Napatay siya ginlubong na banhaw para nga mabayran imo sala. Agod mapatawad ikaw nga hindi ka magadto sa impyerno. Dalon ka sa ginoo sa iya panimalay sa kalangitan kung ikaw magtuo sa iya. Basi mayari pa nga wala nakatuo kay Kristo Jesus. Pwede mo ina mahambal sa aton ginoo. Ginoo, ginoong Jesus, ginabaton ko ikaw nga ikaw ang akon manluluwas sa akon kalag ginatuuhan ko nga ikaw ang napatay. Ikaw ginlubong na banhaw, pagi sa imo adugo, ginugasan mo nga akong mga kasalanan. Kung gusto mo makabaton sa kaluwasan, tuhi sa si Kristo Jesus, sining at tinion. Mayari bala, gusto magbaton kay Kristo Jesus, ibayaw mo imutong ang kamot, nga ikaw kapahayag nga nagbaton kay Kristo Jesus, sining aga. Mayari, kindly you raise your hand. Pwede mo malsay mo itong ang kamot. Salamat sa ginoo. May isa, may duwa, may ara pa. Nga agod, makasigurado ikaw, nga ikaw, tagaan gid sang Dios sa kaluwasan, kag makatawag ikaw sa imong kaugalingon, nga ikaw, Christian, kag imo ini treasure sa imong kabuhi. May pa. Sa aton, yung mga kresto, salamat sa si ginoon, may bata nga isa. Sa aton, yung mga Kristuanon, mayari may ba lang ang mga siling, ginoong, i-treasure ko ini ang word nga Christian sa akong kabuhi. Dalon ko ini share ko ini sa iban agud sila makaangkon man kaluwasan. Mayari ba lang ang mga Kristuanon maghandom sini sa iya nga Salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Mayara pa. Ginoo, gamita ako para sa kaluwasan sa iban. Salamat sa Ginoo. Mayara pa. Salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Ginoo, salamat gid sa mga pulong. Amo natun-an sini aga. Kabay ginoo nga uh, namon ang pulong Christian sa amon kabuhi. Itresyo namon ang Christianity nga ikaw ang nagbayad sa amon sala kag nagpatawad sa madamo namon kalapasan. Tanay ng himaya pagdayaw hatag namon sa imong may kalipay sa matamis nga la na Ginoong Hesus, amon Dios kag manluwas. Amen. Okay? Sige no, antis kita maga uh, kuha na sa ito sacrificial giving. Mayara kita nung uh, uh, children's presentation. salamat na sa mga kabataan na naghalad no, sa ilang tingog para sa ginoo. Nanta kong oras, alas 12, na gitman wala na sila kusog, no? <laughs> okay, sa sunod, tunugon pa gita. -e okay, namin gito kay tayo yon ang pagtudlo sa mga kabataan. At this time, makuha kita no, sa aton nga uh, sacrificial giving. Ma-pray kita, Lord and Heavenly Father, we thank you for this afternoon nga makahatag kami Ginoo bahin sa amonya nya pinangabudlayan salamat Ginoo ikaw nag uh, sustain sa amon nagpakita Ginoo sa imong dakong katutong Sininga aga o sininga nga hapon Ginoo takos ikaw balikan sa uh, bahin Ginoo para sa imbulaton agud ang iban man malambutan sa kaluwasan natugyan ng pasalamatan in Jesus name amen sininga aga no before kita no magatakop sa aton nga uh, panimbahon pastor ano oras nga fellowship sa ng Young pro alas 3 so sa aton no, nga mayang professionals 3 pm reminders sa tanan no nga professionals 3 pm ang aton nga uh, fellowship kag so, sa mga utod naton no sa online or sa live streaming naton Uh, basi gusto nyo magkanto dari ah. You are very welcome sa ito ng uh, fellowship. At this time, mag-tindog uh, kita palihog as we sing the Lily of the Valley. Hymn number 57, hymn number 53, I should say. Hymn number 53. 5, 3, the Lily of the Valley, 53. Sir Justin sa pag-closing prayer. Let us pray, Gino. You know, o, nagpasalamat kami sa sininga adlaw nga nakasimba kami, Gino Simo. Salamat, Gino, you know, sa mga pulong nga nabatian namon, Kapag pa, you know, nga ini ma uh, apply namon ginoo you know, sa bugos naman nga sinimana nga simana nga amon ginoo you know, nga uh, pag uh, atubangon you ginoo know. gani ginoo you know, sa pagpulik dala naman ang kalipay kaga blessings sa inyong pulong pagpangalaga Ginoo sa sa mga pagpuli ino you ginamon ang tanan na in Jesus name amen salamat kag maayong hapon sa tanan to god be the glory